Before the Mass, prepare yourselves well for it. Do not watch it with a cup of coffee in hand. Read the Mass readings to prepare yourselves. Think what you are to thank the Lord for and what to offer to Him this Mass. Remember, you are praying this Eucharist with many other fellow Catholics. During the Mass, stay in reverent gesture throughout the Mass. Pray with the whole family. Join in prayers, responding. At the time of communion, make a spiritual communion. After the Mass, take some moments of silence to read again the scriptural readings and reflect. Sa inyong tanan, mga utod ko kay Kristo. Subong nga adlaw, ginasaulog naton ang handumanan ni San Ignacio de Loyola. Si San Ignacio ginadumdum tungod sang iya katutom sa simbahan, kag sa pagbag-o sini. Siya ginadumduman sa iya kabalaka sa mga kubos, sa iya kabalaka sa edukasyon, kag sa iya katutom para sa dako nga kahimayaan sang Dios, nga amo ang hulubaton sa mga Jesuita. Iupod naton sa sining santos nga misa ang death anniversary of Rodolfo H. Madayag by Norma Madayag and children. Subong man, ipangamuyo naton ang tanan nga mga nahalitan bangod sang COVID-19 sa bug-os nga kalibutan.
Proteksyon kag dugang nga kusog sa mga health workers, frontliners, kag may katungdanan nga mag-alagad sa sining panahon sang krisis. Nga matapna ang paglapnag kag mapadasig ang pagdiskobre sang bulong kag solusyon agod matapos ang ini nga pandemic. Nga mangin mabakod kita sa aton pagtuo, ka magpadayon nga mangin maalwan sa aton kubos nga mga kauturan. Palihog magtindog ang tanan. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo, ang Ginoo yara sa inyo. Magyaraman sa imo. Mga utod, pangayoon naton ang grasya sang Ginoo, kag magsalig sa iya kaluoy. O Ginoong Jesus, ikaw makagagahom nga Diyos, kag prinsipe sang paghidait, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. O Ginoong Jesus, ikaw ang anak sang Diyos, kag anak ni Maria Santissima, Kristo maluoy ka sa amon. Kristo maluoy ka sa amon. O Ginoong Jesus, ikaw ang pulong nga nangintawo, kag kasidlak sang Amay, Ginoo maluoy ka sa amon. Ginoo maluoy ka sa amon. Kabay nga maluoy sa ato ng Dios nga makagagahom sang tanan, kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi, nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita. O labing balaan nga Amay, imo ginhimo si San Ignacio, nga bantog nga manugpalapnag sang himaya sang imo santos nga ngalan. Itugot nga sa tapos kami makapangabudlay diri sa duta, suno sa iya pagsulundan kag sa iya pagpangapin, mangintakos kami sa pag-ambit upod sa iya sang himaya nga langitnon. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang pagbasa gikan sa libro ni Jeremias nga propeta. Si tapos si Joaquim, anak ni Josias, nanginhari sang Huda, ang Ginoo nagsiling sa akon. Tindog ka sa pasayuhan sang templo, kag ihambal ang tanan nga ginsugo ko sa imo, sa mga tao nga nagagikan sa mga kabanwahanan sang Huda, sa pagsimba didto. Indi pagkalimti bisan isa kabutang. Ayhan, ang mga tao magauntat sang ila malaot nga pagginawi. Kung maguntat sila, dayon magabaylo ako sang akon huna-huna, na hanungod sa kalaglagan nga akon ginaplano, nga ipadala sa ila, tungod sang ila malaot nga mga binuhatan. Ang Ginoo nagsugo sa akon sa pagsiling sa mga tao. Ako ang Ginoo, nagasiling nga dapat ninyo ako tumanon, paagi sa pagsunod sa mga ginatudlo ko sa inyo.
kag sa pagpamati sa mga pulong sang akon mga alagad, nga mga propeta, nga akon ginpadala sa inyo sing padayon. Wala gin ninyo gintuman ang ilagin siling. Kung magpadayon kamo sa paglapas sa sining mga butang, dayon himuon ko sa sining nga templo, ang ginhimo ko sa silo. Ang tanan nga mga kapungsuran sang kalibutan, magagamit sa ngalan sining syudad, subong isa kapag malaot. Ang mga pari, ang mga propeta, ang tanan nga mga tao nakabati sa akon, nga naghambal sini, nga butang sa sulod sang templo. Sa tapos ako makahambal sini nga mga butang sa sulod sang templo, gindakop nila ako, kag nagsinggit sila. Dapat ikaw patyon tungod sini. Nga anak siling ka sa ngalan sang Ginoo, nga ining templo, mangin kaangay sang silo, kag ini nga syudad, pagalaglagon, kag wala sa imbisan sino nga magapuyo sa sini. Dayon, ginlibutan ako sang mga tao. Ang pulong sang Diyos. Salamat sa Diyos. Sabta ako, O Ginoo, tungod sang kaayo sang imo mapinadayunon nga gugma. Sabta ako, O Ginoo, tungod sang kaayo sang imo mapinadayunon nga gugma. Ang mga nagadumot sa akon sa wala sing kabangdanan, madamo pa sang sa mga buhok sa akon mga ulo. Ang akon mga kaaway nagasugid sang butig batok sa akon. Mga makusog sila, kagluyag nila ako patyon. Kinapauli nila sa akon ang mga butang nga wala ko ginkawat. Sabta ako, Ginoo, tungod sang kaayo sang imo mapinadayunon nga gugma. Tungod sa imo, ginapasipalahan ako, kag ginapakahuyan gid ako. Kaangay ako sang dumuluong sa akon mga utod, daw sumalayo ako sa akon panimalay. Ang akon katutom sa imo templo, daw kalayo nga nagadabadaba sa sulod sang akon dughan, sa pagpasipala nga ginpatuhoy sa imo, nagtupa sa akon. Sabta ako, Ginoo, tungod sang kaayo sang imo mapinadayunon nga gugma. Pero ako akon, nagapangamuyo sa imo, O Ginoo. Sabta ako, O Diyos, sa tion nga luyag mo. Tungod kay gintuman ko ang imo saad sa pagluwas. Sabta ako, Ginoo, tungod sang kaayo sang imo mapinadayunon nga gugma. Alleluia, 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 alleluia. Magkanta kita tanan sa alleluia. Ang pulong sang Ginoo nagapadayon sa gihapon. Amo ini ang pulong nga gindala sa inyo sang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia. Magkanta kita tanan sa alleluia. Ang Ginoo yara sa inyo. Pagyara man sa inyo. Ang pagbasa sang santos nga ebanghelyo suno sa kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Sa tapos si Jesus makahambal sini nga mga palaanggiran, nagpauli siya sa iya kaugalingon nga banwa. Nagpanudlo siya sa ila sinagoga, kag ang mga nakabati sa iya natingala. Nagpamangkot sila, diin bala ini siya nagkuha sining pinasahi nga mga kaalam, kag ngaan nakahimo siya sining mga milagro. Indi bala siya ang anak sang panday? Indi bala si Maria ang iya iloy,
kag ang iya mga utod amo sanday Santiago, Jose, Simon kag Judas? Indi bala ang iya mga utod nga babayi nagapuyo diri? Diin bala niya ginkuha ini tanan? Gani indi sila magpati sa iya. Si Jesus nagsiling sa ila, ang propeta ginatahod kag ginapatihan bisan diin luwas lamang sa iya kaugalingon nga banwa kag sa iya panimalay. Wala siya maghimo didto sing madamo nga mga milagro tungod sang ila pagkadi matinuuhon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Dayawan ka o Ginoong Hesukristo. Kita tanan, to a certain extent, may mga tiyempo sa aton kabuhi nga wala naton nakita ang Ginoo. Wala naton nakita ang lugar sang Dios sa aton kabuhi. Pareho man ini kay San Ignacio. Sang lamharon pa siya, abiniya ang pinakaimportante para sa iya, amo ang iya pagkasoldado, amo ang iya loyalty sa isa ka hari, sa isa ka tawo. Kag sa iya pagpangabuhi sini, wala niya nakitaan ang Diyos. Pero hindi amo ina ang importante. Ang importante nga sa aton kabuhi, makita naton ang presensya sang Diyos. Kag amo man ini ang mensahe sang kabuhi ni San Ignacio. Isa sa mga madamo nga gintudlo niya, amo ini ang isa ka kamatuoran. We have to find God in all things. We have to find God in everything. Kung masami o kung kisa, sa mga tiyempo nga hindi naton makitaan ng Diyos, amuni ang mga tinion nga daw ginlimitahan talang ang aton pag-intindi sa kung diin ta makita ang Diyos. Katulad sa mga tawo sa Ebanghelyo, katulad sang panimalay ni Jesus. They have a certain concept in order for them to believe that God is God. But Jesus, the way He taught these relatives, the way He taught Ignatius, has led them to understand that God is everywhere. God is in everything. Subong nga adlaw, ari siya sa aton sa ulog naton sining santos nga misa. Padayon ng iya presensya sa pagwa naton sa simbahan, sa aton paghiwat sang aton adlaw-adlaw nga mga ginahimo. Padayon ng iya presensya sa mga tawo nga aton ginasumalang. Padayon ang iya presensya sa aton mga hilikoton. Padayon ang iya presensya baskin sa kalinong nga aton kina-eksperyensya o kung sa kagahod nga nagakatabo sa kalibutan. What simply matters is pangitao naton pirmi ang iya presensya. Kag kung makita naton ang iya presensya, dira ang aton matuod-tuod nga puluyan. That is where our home is. Pangayoon naton ang bulig ni San Ignacio. Na sa tunga sang madamo ng mga pagtilaw, we will always find the grace to find God in everything. And let that be our one desire in our life. That in everything, I will find God. Amen. Labing hinigugma nga mga utod,
Mga muyo kita sa aton langit nun nga amay, Diyos nga makagagahom sang tanan, nga iya ihatag ang aton ginapangayo, paagi kay Kristo nga aton Ginoo. Ang aton sabat, maluluyon nga Diyos, dungga kami. Maluluyon nga Diyos, dungga kami. Agod nga ang aton balaan nga amay, ang Santo Papa, mga obispo kagaparian, magpangita una sa tanan sang iya ni Kristo, kag magpahiusa sa tanan nga mga tao sa paghigugma, nagapangalaba kami. Maluluyon nga Diyos, dungga kami. Agod nga ang mga relihiyoso, magkabuhi suno sa Ebanghelyo, kag magpamatuod nga ang kalibutan sarang mabag-o, paagi sa Espiritu sa mga pagtulunan ni Kristo, nagapangalaba kami. Maluluyon nga Diyos, dungga kami. Agod nga ang mga opisyalis sang gobyerno, magtinguha sa pagpatigayon, sang alalangay nga pagbahin-bahin sa mga manggad sang kalibutan, nagapangalaba kami. Maluluyon nga Diyos, dungga kami. Agod nga ang mga panimalay nga Kristiyano, magkabuhi sa Espiritu sang pagtuo kag paghigugma, pagtahod kag pagkaalwan, nagapangalaba kami. Maluluyon nga Diyos, dungga kami. Agod nga ang mga tumuluo, mapuno sang Espiritu sang pagkaapostol, kag magbulig sa pagpakilala kay Kristo sa iban, nagapangalaba kami. Maluluyon nga Diyos, dungga kami. Singhipos aton pangayoon ang mga kinahanglan naton sa Ginoo. Pangayoon naton ang grasya nga sa tanan nga tion we will desire God and find Him in everything. O Ginoo, buligi ang imo mga tumuluo, agod pangitao namon ikaw sa bug-os namon nga tagipusoon. Itugot nga mangintakos kami sa pagbaton sang amon ginapangayo sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpangamuyo kamo mga utod, agod ining akon kag inyo sakripisyo, mahamutan sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batonon unta sang Ginoo ang sakripisyo sa imo mga kamot, sa kadayawan ka sa kahimayaan sang iyang ngalan, sa aton man kapuslanan, kasabagos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, kahamut-i ining amon mga dulot sa piyesta ni San Ignacio, itugot nga ining sakramento ang tuburan sang tanan nga pagkabalaan, magpasantos man sa amon
sa kamatuuran. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kag angay kit. Takos kag angay gid igo kag mapuslanon sa amon kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo o Ginoo santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Imo ginalipay ang imo simbahan sa sining nga piyesta ni San Ignacio de Loyola. Paagi sa iya mga pagsulundan, imo kami ginapabakod. Paagi sa iya pagwali, imo kami ginatudluan. Kag imo kami ginaapinan tungod sang iya mga pagampo. Gani upod sa mga angheles, kag sa mga santos, nagaamba kami sing walay untat sang kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos ng mga ehersito, puno ang langit ug ang duta sang imo himaya, husana sa kahitaasan. Dayawon ang nagakari sa ngalan sang Ginoo, husana sa kahitaasan. Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sining mga dulot, agod nga mahimo ini para sa amon, nga lawas kag dugo sang amon Ginoong Hesukristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay, nga nagapasalamat sa imo, kag iya inigin panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag magkaon sini, kay ini amo ang akon lawas, na igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon, iya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kag iya inigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan kag mag-inom sa sining kalis, kay ini amo ang kalis sang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan, sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala nato ng misteryo sang pagtuo. Ginabantala namon o Ginoo ang imo kamatayon, kag amon ginapahayag ang imo pagkabanhaw, tubtob sa imo pagbalik. Gani o Amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan, sang pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pag-atubang kag sa pag-alagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan, nga nalapnag sa bug-os nga kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa Francisco, sa amon Obispo Jose Romeo, kag sa tanan nga kaparian.
Dumduma ang mga sakop sining amon katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom, nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga nawong. Kaluoyi man kami nga yari diri nagatambong, agud maambit namo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Eloy sang Dios, upod kay San Jose nga iyabana, upod sa mga apostoles, kay San Ignacio de Loyola, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Hesukristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo o Dios Amay nga makagagahom, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Sing may dako nga pagsalig, mga muyo kita sa aton Amay sa langit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta silingsang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay, Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami sing paghidait sa amon mga inadlaw, buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala, kag palig-una kami sa tanan nga mga palaligban, samtang nagapaabot kami sang bulahan nga adlaw, nga amon ginalauman nga magabalik si Jesucristo, nga amon manluluwas. Kay imo ang ginharian, ang gahom kag ang himaya sa mga tuig sa mga katuigan. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles, ang paghidait ginabilin ko sa inyo, ang akon paghidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sing paghidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Kag yara man sa inyo. Maghatagay kamo sing paghidait. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, maluoy ka sa amon. Kordero sang Diyos, nga nagawala ka sa mga sala sang kalibutan, hatagan mo kami sa paghidait. Yari ang Kordero sang Diyos, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan. Bulahan ang ginadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, dili ako takos nga magsulod ka sa akon puloy-an, apang imit lang lamang ang isa ka pulong, kag mag-aayo ang akon kalag. Ang lawas ni Kristo. Amen.
sang akon tagipuson, nga ikaw akon gid nga mabaton. Sa matuod mo nga presensya, sa balaan nga Eucharistia. Apang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan. Amon ikaw, Jesus, tinahigug ka, kalipay kang kalinong sang tanan, ay sa amon, ikaw lang ang tagtiyak, pusa sa amon pagtuganan, pusa sa amon pagmatuganan. Nagkasala kami, Jesus, sa iyo, apang amon, di nakasakitan, nagatuhan kami karon, Ginoo, hiling namon ikaw pagkaligtan, hiling namon ikaw pagkaligtan. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, amon ginahalad sa imo ining sakripisyo sang pagdayaw sa pagpasalamat sa imo tungod kay San Ignacio. Itugot nga madayaw namon sing walay untat ang imo pagkahalangdon dira sa langit. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Palihog magluhod ang tanan, kag pangamuyoon naton ang Oratio Imperata batok sa COVID-19. Tanan, O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa COVID-19, nga nagutas sa mga kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sang mga dalubhasa sa medisina, agud ila maalagaran ang masakiton, sing may kasangkol kag kaluoy, subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagamasakit, kabay ang ilang maayong nga lawas, magpanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay, para sa kaayuhan sang tanan,
kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Nuestra Señora de la Candelaria, Igampo mo kami. San Rafael Arcangel, Igampo mo kami. Santa Isabel de Hungría, Igampo mo kami. San Roque, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod. Igampo mo kami. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Ato nahalad ang santos nga Eukaristiya, maglakat kita nga nagakabuhi sa Ginoo. Salamat sa Diyos.